Ang ininalanga-lata nga may uling nga nagaserbi nga improvised nga warmer para sa mga baboy ang nabilin sa Santuanay puno sang baboy nga tangkal ni Jude Gallego sa Barangay Lantad sa Silay City. Ang dingding sang isa sa mga tangkal sa iya nga baboyan, naguba niya sa kainit sang iya nga ulo sa natabo. Nagalikaw siya magkadto diri kay nagatulo ang iya nga luha kung madumduman niya ang nadula niya nga investment. Nakuhaan pa niya sang video ang last nga nayon antes na patay. Ay, mamapig. Magpaayo ang mamapig. Kag, ang pinakauli nga nabilin sa 50 ka mga idik antes ini napatay. Isa na lang bilin patay. Wala na bilin. Ngayunan, duha ka ngayon di. Istorya niya, amat-amat nagmalasakit ang iya 50 ka mga baktin kag duha ka mga nayon. May mga spots sa lawas kag naglupok ang ugat sa dalunggan sa iya nga mga baboy. Tubtub, nagkalaubos patay tanan. Una, wala gana magkaon. Okay. Pagkadason, Ang pawan. pawan. Okay. Pagka, naman, nagbalik naman sa, ang muto da yun, nga wala na gid sila naumpawan. Sige, hindi na magkaon, dason, inom lang tubig. Inom lang nga inom. Ang mas masubo, kinagdangat sa 45,000 pesos ang utang ni Jule sa ginkuhaan niya sang feeds para sa baboy. Harvest to pay kung tagon ang transaksyon, utangon ang feeds, kay bayaran na lang kung mag-harvest na o kung mabaligyan na ang mga baboy. Naubos na ang iyang mga baboy, pero ang iyang utang nagapabilin sa gihapon. Isip Pabla, sir, kung ang amon nga baboy naubos na, pero ang utang naman wala. Na, Paano ang utang? amo na sir, ginapalibog man ang ulo na akong sir, na may balayaran pa kung utang. Napulo na siya katuig nga nagasagod sang baboy. Iniyang iya sideline samtang nagatrabaho sa isa ka pension house sa Silay City. Ang kwarta kuntani nga makuha niya sa pagbaligya sang baboy, ang ipakaayo niya sa atop sang balay sang iya nga amay nga naguba sa tong bagyong Odette. Kagang iban, itigana sa pagsulod sa kolehiyo sang iya nga mga anak. Amo mo lang na nga akong ginasaligan tani ito. Sakit man sa amon, sa akon nga, ang ginano ko para man tayo sa kabataan ko. Para lang ginatigana ko sa ila sa mga bata ko doon may high school na ginapatigana ko tani para sa ila college dala. Gani ang ginahalong-halungan niya nga motor kag service pakadto sa Ulubrakan, iya nga ginabaligya sa karon. Kinahanglan ni abis ang kwarta nga ibayad sa utang sa feeds. Ginagamit ko sa obraser para lang amo na nga ibaligya ko biskan maglakat-lakat na lang ko para lang makabayad lang ko sa akong Isa lamang si Jules sa mga manugbaboy sa Negros Occidental nga nahalitan sang iya ginatawag sa karon nga pandemic naman para sa mga baboy. Nagpa-record siya sa natabo sa iya nga mga baboy kag ginhambalan nga hag kolera ang ginkamatay sini. Wala sang test nga maginhimo sa napatay niya nga mga baboy. Tanan nga baboy ni Jules bakunado kontra hag kolera suno sa iya. Hag kolera man ukon African swine fever ang nag-igo sa iya nga mga baboy, nagapangamuyo siya nga matapos na initanan para liwat siya nga makasugod.